Wala pa makapasa sa iya sa bus sa show cause order nga ginpadala sa iya sang DepEd Iloilo ang maestro nga taga Bingawan nga nadakpan nga nagpanglingling kag nagakuha sang video sa maestra nga nagapaligo sa makeshift CR nga nahamtang sa campsite sa Provincial Jamboree sa Banwa sang Kalinog. Suno kay DepEd Iloilo Superintendent Dr. Ernesto Servillon Jr. ulatong panilang sabat sa maestro para sa pagdetermina kung balido o kung hindi ang rason nga ihatag sini para sa investigasyon sa ahensya sa posible sa labton sa kaso administratibo. Madumduman nga nagpagwa na sa statement ang Boy Scouts of the Philippines nga nagakundina sa nasambit nga akto sa suspect. Ginpasaka na sa kaso kriminal ang maestro. Natapos na kahapon ang Jamboree kag nagpatigayon man sa debriefing si DepEd Iloilo Head Dr. Ernesto Servillon Jr. sa mga partisipante sa Jamboree. Emphasize gid nga we have zero tolerance sa misbehaviors kag gina-cite ko man nga nagpa-execute na kita sang legal procedures through sa aton division legal unit